Puso sa Bacol City naman sarang nakaupisahan o konsuguran ang pagpakayos ang ginareklamo. Kadalan sa boundaries ang barangay Handumanan, Kagkabog. Sunong ina sa Bacol City LGU. Ini matapos sa prubahan ang 85 milyones pesos nga budget para sa rehabilitasyon sa nasamit nga dalan. Madumduman nga makapilakabeses nga nag-viral sa social media bango sa reklamo nga nagpamulbos sang yabok ang mga nagalabay kunting ilinet kag nagalutak naman kunting ululan. Sunod pa sa LGU na atrasar ang proyekto bangod pribadong propiedad kag nagapadayon pa ang negosasyon. Sa ulihang update sa LGU, handa kuno ang kadamaan sa 12 sa mga tag-iya nga itugyan o kung idonar na lang ang dalan. Kung makasugtan ng donasyon, ikasana ang bidding antes umpisahan ang proyekto. Nalakip sa 85 million pesos project ang solar lights, sidewalks, pati man ang pagsemento. We are hoping as soon as possible kay everything is ready. Even the budget for the road and the acquisition, may ban if they're willing to donate, it would be good kay we can save sa aton budget so that it will not create inconvenience sa mga pumuluyo nga gaagi dira. So we have our team, the motor pool and the maintenance team once na may ginabalikan nila kag gina-repair. So as of the moment, amo na ni atong the solution sa mga problema nila.